Morning, Aksyon Doors. Yes, mayong aga Action Boy, kag sa aton mga ka-action. Good morning. Good morning and happy Friday. Thanks God it's Yes. Friday. Wow. Okay. Ano sa Friday? Kaya Sige, balo sa syempre, Thursday na son mo. another week naman has about to end, na? Pasalamat na sa iba niya nang lang wala ubra kung Sabado kag Domingo. Nga ma. Kaya Ginaama lang mo na. kay why na office mo. Tigaling kita. Why na yung aton din eh. May ubra gina iya. Correct, Bisan ano magkinatabo. Yang mo lang yan, thanks God, it's my day off ka lang ya. Tomorrowland. Rodelyn Alvarez. Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning. Marie Antoinette Villado. Kay Digna Ilangos Gasalaw, watching from Binalbagan. Kay Ma'am Vanessa Mayo, mag-aga na dira sa Minnesota, USA. Kag sa Las Vegas naman, kay Migo Daton Roberto Juan Bolgallo, kag kay Ma'am Alma Gallo dira, good morning. No? Yes. Mark Joshua Abidosa, sa kay Michael June Season. Good morning kuno ihada Dorel. Morning Maninoy. Good morning kay Herrick Marasol sa Torre de Manila, kag sa Energy Fans Club. Homa Lumena. Good morning man. Sige. Si Larry Rico, good morning dira. Monitor lang sa Purok Kalubay, Barangay Sampinet. Dira sa kapihan ni Lani, anik Lani, ni sino kani? Kapihan ni Lani. Lipat ko to kay Lani. Kapihan ni sino na naman. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Naval Gumban. Ginatam niya tanan niya taga Asinda Malisbog Uno, kag Asinda Kulisap. Mga pamilya Gumban kag halike from Ronaldo Gumban Naval. Bia Jonathan, mga aga. Yes, kumparing Bia. Yes. Good morning. May nakapuli na sa ilang house. Yes, so si Tantan kag Baby Scarlett kuno nagaupod gid monitor subo. Susat Alunan sa Hong Kong. Jack Pinunggan. Pakaisa ni Jack Balaan. Si Jack Pinunggan. Galing. Bongga. Si Ma'am Escalante City. Yung buntag Escalante. Yes, Bisaya Rowena man to, no? Ogatis Bisaya man to Bisaya sila. na sila ho. Rowena Ogatis. Ilabi na sa nagapigin panaan kuno, good morning dira. Sige, Action Doors. Robert Roma, good morning man. Alex Fuentes, good morning sa imo. Happy Friday. Kay Atia Kim Iriman, good morning Atia. Kay Ma'am Van, yes, it's TGIF. Thanks God, it's Friday. Friday, ti Action Boya, diba? Kay Miss Kelly Jelly, good morning. Kag tanan nga members ng Energy Fans Club, ginag-greet niya man. Si Mr. Beboy Villasor, sang si Mau Sectoral. Kag sa tanan nga family niya sa Barangay Pandanom, DSB. God bless everyone. Yes. Kaya Sally De Sousa, good morning sa imo, Miss. Dira sa may Sam Village. Puwerte nga star ang ginsend ni Joval Trinidad Action Boy. Damo ba? Tamo ba? Doon di magwantahan. Kay Miss Kelly Jelly, thank you sa 50 stars, Miss Kelly. Yes, thank you. Kay Eddie Laus, good morning dra sa imo sa may Cane Town, Victorias. Sige, salamat gid. Kay Robert Roma, ala ka lang. Magsaot, di naman ahali naman. Ari ka pa di kay Lizaan Arandilla, ho? Wala, una si Robert, alis kay Liza Andy sa ako niya record. Ay na. Record gid. Pwede, door screen. Kay, ut. Kay Liza na... Lizaan. Okay. Arandilla, good morning dra sa may Barangay Kamandag, La Castellana. Kay Mark Libuon Villamar. Mark Valentin Libuon Villamar, good morning man. Jerome Iana, mayong aga. Miss Carol Montoya, good morning. Yes. Kay Alberto Rubin, please greet ko no kay Papa Benjo.
Sige. Alex Montesa. Para sana ululihi lang siya. Ay, yes. Good morning man sa imo. Sa una, do kaabtik kin siya. Sumang medyo ka poli-ulihi siguro. Good morning kay Levin Pabuaya Lagada. Okay. Sa kay Grace Mustre, I don't know kung si Grace ara sa bago, pero daw sa to daw nakita. Basi ara na siya sa Pulupandan. Manila, ato sa Manila nagligad. Sa Manila. Para siya sa Pulupandan. Tingnan nag-idog lang siya eh. Bago mo, di Pulupandan. Sige. Si, Sa kay, ano, si Kwan mo, si Tito mo Jenny Olate, oh. So, Tito Jenny. Good morning! Si Sir Jenny Olate, balo ka mga ka-aksyon, ano na siya namon sa una, ano ganun correspondent siya namon sa una, sa May Sagay. Kaya, nag-send man 50 stars si Ma'am Van Thank you, Mayo. Ma'am Van. Thank you, Ma'am Van. Si Action Boy, si Japanese yung pagsulat niya siya name. Basta Ohio gozaimasu, Action Radio Bacolod. Ike. Si Ma'am Luisa Luing Melos, dira sa General 1 Araneta Elementary School. Good morning. Kagkay ko Ma'am Romela dira sa May. sa yan nga sa ano ganina sa General 1 Araneta man. Okay. Good morning kay Ma'am Luing, Action Boy good morning. Para pagid si Action Boy go. Sa taga-alihis ko good morning siling ni Mark Valentin Libuon Villamar. Maayong aga. Ate sige. Standby na kay iban karon naman ha. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, patay ang isa ka senior citizen nga naguramentado matapos na tiruhan sa pulis sa Villa Victoria sa Barangay 13, Siyudad San Victorias, mga alas 11:50 ang tagna sang udto kahapon Marso 25. Ginkilala na patay nga si Hernani Pimentel, 66 anyos, residente sa among lugar. Nagresponder ang kapulisan sa reklamo nga naguramentado ining si Pimentel. Una nga napadulong sa lugar ang Victoria's Emergency Responders matapos nga ginalaslas ni Pimentel ay nga liog. Pag-abot sang responder sa lugar, nahadlok ang ni kasunod nga may binangon ni dala si Pimentel. Rason nga nagpangabay sila sa bulig sa kapulisan. Sunod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria's PNP, nagresponder si Police Master Sergeant Valentin Sardenia. Kagin pangabay si Pimentel nga magkalma pero iya paginsulong ka labo ang pulis. Si Sardenia natumba pero wala sang pilas niya naangkon matapos nga nag-igo ang binangon sa magasin sa sining armas. Ginpatag ni Corpus bangod yara sa peligro ang kabuhi sang pulis, napilitan ini nga magpalupok. Gindala si Pimentel sa ikayong lawas sa hospital pero pagkaligad sa pila ka minutos ini ang ginbawian sang kabuhi. Pag naglubot tayo mabilangon, istoryahan pa ni tayo. Istoryahan pa ni Dala. Kamuto nga nagadasing ka sa palapit na sakon. Kadasing na sa palapit niya. Tablong ng kamot siya nga nagawa sa bilangon. Tinatingin sila sa mga labo. Tapos kasinggit sa sakon. Tira ako. Sinabi sa hindi tayo magtiroon. Di pa magtiroon. Taka, mga manabla. Hasta nga sa uli, nga dusmugogin na nangyari ito ya. Dusmugogin na ito na labo na. Ang kabahin sang pahayag ni Police Master Sergeant Sir Valentin Sardenia sa among insidente kahapon sa Victorias. Gindes armahan sa nga Victoria's PNP si Master Sergeant Valentin Sardenia matapos ang insidente nga pagran amok sang isa ka senior citizen sa Villa Victorias, Barangay 13, Siyudad San Victorias. Si Sardenia amo nagtinguha nga pakalmahon ang nagran amok nga napatay nga amo si Hernani Pimentel, 66 anyos, nga sa ulihi naglabo sa iya. Sudo kay Sardenia, iya kilala si Valentin kag ginproteksyonan lamang iya kaugalingon matapos ini siya ang ginlabo. Nagpasiguro si Sardenia nga magakoopera sa investigasyon. Sunod sa Victoria's PNP, si Valentin posible ginatak sang nervous breakdown. Patay ang security guard sa Black Arrow Security Agency matapos nagbato sa mga operatiba sa PNP Anti-Kidnapping Group
sa pagpamuno ni Police Captain Adrian James Albaitar. Ang biktima ako nang napatay, kilala kay Aljan Cabalhin alias Jimboy, 31 anyos, soltero, kapupuluyo sa Purok Seaside, Barangay Tangub, Ciudad Sampacolod. Nagbato si Cabalhin sa mga miyembro sa PNP AKG sa ginaibaluan nga ang nagbakal siya sang armas lutang ang isa ni ka police posture buyer. Suno kay Albaitar, nagabaton sila sang report nga nagabaligya sang armas lutang si Cabalhin. Natabo ang transaksyon dira sa may Manville Royal Subdivision sang Huwebes sang Kagahon sa din baklon sa kapulisan ang Beretta 380 caliber pistol nga ginabaligya ni Cabalhin. Nagbato si Cabalhin sa mga operatiba paagi sa pagpalupok sang kalibre 45 nga armas niya, rason nga nagpalos man ang kapulisan. Si Cabalhin ang number 8 most wanted person sa Police Station 8 kag may standing warrant oras sa kasong attempted homicide. Ginpapanaog sang Regional Trial Court Branch 7. Bunggo ng Bulaga. Isa ka legitimate operation ang shootout nga natabo sa Manville Royal, Barangay Tangub, Ciudad sang Bacolod sa tunga sang PNP Anti-Kidnapping Group. Batok sa isa ka gwardya nga napatay matapos nagbato. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay RIA 6 Regional Director, Police Colonel Roger James Brillantes, gilayon nga nagpatigan sa motopropyo investigation ang Provincial Internal Affairs Service may angot sa shootout nga nagresulta sa kamatayon ni Aljan Cabalhin, 31 anyos, residente sang Purok Seaside, Barangay Tangub. Dugang pa ni Brillantes, hindi luyag magpadakop ni Cabalhin sa baylo, ginpalukpan pa ang mga police operatives, rason nga nagbalos ang kapulisan nga nagresulta sa kamatayon sini. Ginpahayag ni Brillantes nga legal ang operasyon sang PNP Anti-Kidnapping Group nga nakabase sa kampo krame matapos nagpakig-angot ang mga ini sa kapulisan sa Bacolod City Police Office. Patay man ang isa ka 47 anyos nga maestro matapos nabungguan ang ginasakyan nga motorsiklo sa isa ka Isuzu MUX nga ginamaningon sa isa ka negosyante sa Araneta Street, tubangan sa Gardenville Subdivision sa Barangay Tangub, Ciudad sa Bacolod sa Huwebes sang Kagahon. Ang biktima gingklala kay Jojet Aujero, pumuluyo sa Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Patay on the spot si Aujero matapos nalampos ang ulo sa sementado nga dalan. Voluntaryo nga nagsungka sa Police Station 9 ang driver sa Isuzu MUX si Anthony Nelson Huerva, the third, 33 anyos, pumuluyo sa Barangay Takuling. Gindala sa isa ka pribadong ospital si Huerva matapos nagsaka ang yasning blood pressure. Sunod ka Police Staff Sergeant Celerino Arollado, ang traffic investigator sa Police Station 8, malasig ang padalagan ni Huerva kay wala niya makita si Aujero, rason nga iya ini nga nabungguan. Bunggo ng Bulaga, ini sila ang SUV na nag-dirige pa outer lane. Ang motor pa inner lane. Natumba. Ako na pagkantaw na lampos ko rong ulo sa simento sa dalan. Sa katapusan nga balita lokal, nag-abot sa Negros Occidental si Armed Forces of the Philippines kung AFP Chief of Staff Lieutenant General Cirilito Sobihana pila ka adlaw ang nagligad sa nagluntar enkwentro sa Sitio Agit, Barangay Trinidad, Ciudad sang Giulngan, Negros Oriental. Suno kay Major Zenon Pancito, 3rd Infantry Division spokesperson, nagdiretso sa kampo sang 62nd Infantry Battalion sa Banwa sang Isabela si Sobihana agud bisitaw ng mga tao sini. Ginpasidunggan sini ang mga miyembro sang Philippine Army paagi sa paghatag sang medalya sa kag commendation agud mas magtaas pagid ang moral sang mga ini. Naibaluan ginalegar nga napulo ka miyembro sang NPA ang napatay, isa sa duwa nagkadakpan pilason sa nagluntad nga enkwentro sadtong Martes. Ginalegar sang Philippine Army nga 40 ka NPA ang ila na enkwentro sa sulod sang 3 ka oras nga pagbayluhanay sang lupok. Senator Duran nagfile sang hagna nga nagahimo krimen sa red tagging samtang isang bayan magapili sang kandidato sa pagkapresidente antes ang bulan sang Oktubre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaksa! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan
Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Sakay Benny Baredo, good morning dira, watching live from Hong Kong. Sakay Mario Navarro, sa Hinigaran. Good morning man kay Mike Aven, kag kay Melinda Miranda. Kag good morning ko sa tanan nga taga Barangay Sibukaw sa San Enrique kag sa Estancia Subdivision. Maria Teresa Hofilenia, maing agaman. Sa kay amigo ko Maui Kanyada Jr., maing aga dira sa Barangay Sumag. Terry Simpron Yong, good morning. Kag Tol Torco Jongko, maing agaman. Kag parang boss, way ka no? Di great na lanta advance anniversary, 29th anniversary. Sa kay amigo Tawan Bolgalyo, kag kay Ma'am Alma Galyo. Wedding anniversary. Sa Sunday. Sa Sunday. I-greet mo siya ha, kay may programa ka sa Sunday. Yes, ikaw man ha. May programa ka man March pala. 28, ang ilang 29th wedding anniversary. Wow. Still going strong. And beautiful. Parang may masugpon lang yun pala. Beautiful relationship. Di ba? Oo, gani. Paya. Di ay da. Denver Monteras, good morning man. Always good pamati. Tamya lang family Monteras, kag Mahinay family. Rivera Flores watching from Barangay Oringao, Cabancalan City. Chito Tolsidas, sa Tanzanian, Cavite. Kay Russell Gomez, may aga. Kay Melissa Montinola, classmate, good morning dira sa imo. Sa kay Jonar, kag kay Charito Batislaong sa Bulacan, good morning. Risa May Marinay, sa La Carlota City, good morning dira sa inyo. Kag good morning man kay Florence Solas from Team Solas. May team ni sila mo? Oo. Bongga ka, may team gits Team lang. sila yan. Oo, ubran nila panghatag bala mga grocery packs, mga Wow. gusto mo patagaan ta ka di sa Team Solas? Basta gusto kong unod mga spam. Di mo na. Shoes. Hindi niya mga sardinas. Sige, may padulungi ko. May mga ramen gusto mo? Ay, hindi ko may fans. Hindi mo fans ng ramen? Kung instant. Instant. Ramen from Japan? Oo, nami man Aksyon Boy. Pero nami kung ano bala kung ginluto, yun hindi lang nakapack. Wala may preservatives na. Ate, mapaluto kapag igaliya kay Florence. Siyempre. Natagaan ka lang. Ibang level, galing hila yung ano yan. Wala ko nga, baka mo hatang nila sa ako na. Hambal ko lang ya. Hindi ako gakaon sa may preservative. Doors. Ano ganit na mo na fit Dorel na naman. Yeah, gid kagawad. Hindi na-invite ka man to sa tingog sa kabataan. Ha? Dog na-invite ka man sa tingog Galing sa kabataan. naka-yes na ako sa kapihan sa Aksyon. Asabad. Uy, may si Aksyon Eden, may flash report. Pero
ano na lang sa ano na lang guro kay hambal yaman kay Action Fred yan na lang ipasulod. Sige. Kay nano maning hubog nga lumpat man di ay siya sa taytay. Si Rochelle Evangelista, may Okay agaman, ka. hubog lang lumpat taytay. Lumpat siya yan. Ay, okay. Tapos, ano ni? Paglumpat niya, nagsugid sa aton si si Mrs. De Leon bala. Aha. Kaya dito sa ila. Hambaya, according ko no sang CCTV of Ilak. So, may CCTV Ilak. kay Uro Ilak. eh. Gali kay mga mga early person, bala mga morning person nga nagapanilig samtang Amo lang mga CCTV sa Ako ilo. na CCTV sang Ilak. Gagi na si Miles Robles yan, no? Mrs. De Leon. Kala ko sino ang Mrs. De Leon naman. Si Hadag Oo. Limas. Okay. Kaya hambayan na ng hubog naglumpat daw according sa mga CCTV of Ilak. Amo na naging bago nga term sa mga chismos. CCTV of kundiin ka man nga lugar, no? CCTV of Pahanukoy. Gani. Nakabongga. Amo ganun na sa subong. Amo na siya sa action. Mga kuwan pa na sa grabe pa na recorded ginadangi mo nga ano ya. Super, ma'am. Pwede ma-replay na ya. Ay, syempre. Ang imo lang nakakulbaan, it's either kulang or sobra. Laban din sa sobra. Kaya ano ni siya daan nga CCTV, Action Boy, ng pinasahi siya. May audio pa na yan. Okay, no. Why sa video, pero audio lang siya. Pero kung i-describe na nila, sobra pa sa video mo. Sobra pa. Tapos tanaw ka lang na sine mo. Lina Bueno, good morning. Wendell Abrinica. Kay Cory Vidaha, good morning dara. Evelyn Nipomuceno from Lower Bikutan, Taguig City. Mga agaman sa imo, no? Kay Teresa Linahakayaw, Jen Buarom, good morning. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last size 29. Detalye na sa mga balita national. Nag-file si Senate Minority Leader Franklin Drilon sang hagna nga nag-criminalize sang red tagging sa Senate Bill 2121. Ginaduso ni Drilon nga ang red tagging papanaugan sang penalidad nga tubtob na 10 ka tuig nga pagkapreso. Sa idalom sang hagna ang mga tao nga guilty sa red tagging ang hindi kwalipikado nga magtrabaho sa public office. Suno kay Drilon, ang pagpasar sa sining nga hagna ang tuyo nga mauntat ang pagpangatake batok sa mga miyembro sang legal profession. Magadesisyon ang gintukod niya koalisyon nga isang bayan sa ila kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente para sa Mayo 2022 nga eleksyon antes ang filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre. Suno kay Chairperson Antonio Carpio, posible sa Agosto kon Setyembre, mayara na sila sang desisyon sa ila kandidato. Sa karon suno kay Carpio, tuyo nila nga mapadamo ang ilang nga miyembro pagi sa pagtukod sa chapter sa bugos nga Pilipinas. Ang isang bayan ang ginlansar nagdigad nga semana nga ginabugosan sang pro-democracy groups kag personalidad nga nagatuyo nga maghimo sang isa ka opposition slate sa 2022 elections. Ginpanugyan naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa mga botante nga magpili kung sino ang botohon apang kilalahon ang mga binuhatan
ni Senador Manny Pacquiao sa pungsod. Ginhimo ni Luksin ang palayag kasunod nga may pila sa mga wala na namian sang ideya nga magpapili si Pacquiao bilang presidente sa 2022 kag ginpahayag nga kulang ini sang kapasidad para pamunuan ang Pilipinas. Sang Miyerkules ginpahayag ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, isa sa mga convenors sang isang Bayan Political Coalition, ang kwalipikado si Pacquiao sa pagpapili sa dalom sang 1987 Constitution apang ila grupo nga pangita sang mas mataas nga standard sa pagpili sang kandidato para sa nagapangunang obligasyon sa pungsod. Nagapabilin nga healthcare workers ang prioridad sa COVID-19 vaccination sa Pilipinas. Sino kay DOH spokesperson Maria Rosario Verriere, ang mga health workers ang mga major influencers para sa kaangay nila nga mga health workers. Dugang pa ni Verriere kung mayara ilakip nga hindi kabahin sa priority list, madulang isa o kunduha ka bakuna nga para sa healthcare workers. Nagpangabay si Verriere sa mga medical societies nga magpalapit sa DOH para sa vaccination kasunod nga may kabudlayan ang ahensya sa pagpangita sa ila. Ginalauman naman sa Malacanang ang Chinese vessels nga sa Julian Philippine Reef sa West Philippine Sea ang mag-abiya sa lugar para sa pag-abyanay sa Pilipinas kag China. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, personal nga palambot ni Presidente Rodrigo Duterte ay nga concern sa envoy to the Philippines ang China. Kag ipasiguro siya nga ang mga barko sa lugar ang temporaryo nga ira lang sa among lugar bangod sa malain nga panahon. Duwa pa ni Roque, wala sang kontrobersiya bangod ang China. Ang wala man nagapakig-away kag nagapakigbato ang magpabilin sila sa lugar. Apang sunod sa National Task Force for West Philippine Sea, ang mga barko sang China ang yara sa lugar sa piyak sang maayo nga panahon. Nagmando si AFP Chief of Staff General Cirilito Sobejana Jr. nga magpadala sang barko sa Philippine Navy sa West Philippine Sea bangod sa wala pagsunod sa China nga palinon ang ilang barko sa Julian Felipe Reef. Sunod kay Major General Edgar Arevalo, spokesman sa AFP, ini nga tikang ang pagpabaskog sang Maritime Sovereignty Patrol sa West Philippine Sea bangod sa paday nga presensya sang Chinese militia sa Juan Felipe Reef. Ang mga karagatan ang kabahin sa West Philippine Sea ang sakop sa Exclusive Economic Zone o kung EEZ sang Pilipinas. Nagligad ng Marso 7 gin-report sang Philippine Coast Guard ang presensya sang 220 ka Chinese vessels sa mga lugar kag ang DFA ang nagfile na sang diplomatic protest. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo. Ang D3 Bayo mga ka-aksyon, pinakabago Inyo gimamati arahaton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report. Second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabak. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.